Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, may gabi. Mayong gabi, Action Brian, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi. Hari, lakat sa aton nga chimpo, sini nga gabi, Miyerkules, kita karon Marso 4, 2020. Isa ka low pressure area nagtubo diri. Aton siya napandaan sini nga hapon, nagaantad ini siya sa distansya kapin sa 7.45 kilometros. Ang kalayon sa nasidlangan, nabagat na nasidlangan o kun is southeast ang hinatuan sa Surigao del Sur. Ari siya sa 6.2 degrees north ka 132.7 degrees east, while ang amihan o kun northeast monsoon nag-apekto man dito sa pinakapunta sang naminan sang Luzon. Ang nasidlangan sang Kabisayan, Caraga, mangin magalumon ang kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob nga tuga ini sang trough sang low pressure area. Ang Batanes naman kag Babuyan Group of Islands, mangin magalumon man ang kahawaan nga may mahinay o kon manipis lamang ini nga mga pagulan o kon pagtulutaliti halin ini sa amihan o kon northeast monsoon. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon may pag-uungguom ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may dala ini naligwin nga mga mahinay o kon manipis man nga mga pagulan o kon pagtulutaliti nga halin ini sa easterlies. Kag sa iban nga bahin sa Kabisayan kag Mindanao may pag-uungguom man ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan nga may naligwin ini mga pagulan nga tuga ini sang easterlies. Mabatyagan naton sa kapungsuran ang may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin sa namin hana sidangan mabatyagan dito sa pinakapunta
sang naminan sang Luzon nga may mabalod ang kadagatan. May araman nga kasarangan, hasta nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin, magahalin man ini sa nasidlangan, pakadto sa naminhan nasidlangan. Maga-impluensya diri sa nasidlangan nga bahin sang atong pungsod nga may kasarangan nga kadagatan. Kag sa iban nga bahin sang atong pungsod Pilipinas, may arang nga mahinay, hasta sa kasarangan man nga huyop sang hangin, magahalin ini sa naminhan na sidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Dire partikularmente sa aton probinsya, padayon lang kita yung makaagom sa may pag-uunggo mga aton kahawaan hasta sa magaluman ng aton kalangitan. Nga may dala ini nga naligwin nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Makaagom kita rin siyang mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa namin hanasidlangan mag-impluensya sa kabugusan sa isla sang Negros. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Sang alas 4:48 sining hapon nagtaob 1.2 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos alas 2:34 karon sa kagahon sa takos nga 0.2 metro ang kanabawon. Kag alas 5:54 sining hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak naman ni sa alas 5:56 buwas sa aga. Sa sumungari kita 26 degrees Celsius sa 68.8 degrees sa Fahrenheit. Amo na kabugusan sa aton lakad ng tempo sining kadi action bright. Sir, ganatong LPA gin-mention mo anong kahangawaan dapat ato Sir Gan ano nga sitwasyon? Ari man lang isa sa dalom kag ang tanan nga institusyon gina-forecast naton daw ay man sa maidulot nga mahimo siya isa gid ka bagyo. Tropical disturbance basi ma-dissipate man. Kag kun imo madiparahan daw ay giduyop sang hangin, no? Mapaang. Although nga hindi tama ka tanto ka init sang temperatura pero daw way movement sang hangin mapaang yapon kay tungod may low pressure area diri sa hinatuan sa Surigao del Sur. May tadi kun madula na lang pasalamat kita Sir Gan na. Kuya, pasalamatan ko na nga mag-ulan man kay tama na ka pa. Kuluyot na gid ang mga dakon sa aton mga tanom. Kung hindi man lang gid siya mabasko gid okay man lang maka-ulan-ulan gid no. Sige. Sir Gan, salamat maayong gabi. Okay, welcome. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulotaway nga ton sini nga palibot diri sa Bacolod, Negros Occidental. Bugos nga Pilipinas, sa pisar nga meras ang LPA mga kaaksyon, pero at according ya kay Sir Gan Republika, nga medyo mahina ini siya. Sir Gan, do nga pangayo, gani nga maulan-ulan, gani kuno mo. Kendo ka pa, ang nagid, no? Tikon, hindi kon, bolo bagyo, gid siya nga kusog-kusog, tiwag na lang. Pero kon, makanay-kanay malanggo ahead. Sige, sa mga utod na ton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan, ang aton sini panugyan sa inyo kada gabi, mangin alerto lang kita mga kaaksyon. 24 7 gid lamang. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 50 na sa aton sa nga pagpangalagat daligid lang aksyonan may ayo ko si aksyonan na gamay lang kita. Subong nga adlaw Miyerkules kita ari na kita sa Marso 4, 2020. And naga-monitor na kamodriya. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-like sa mga kaaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita, kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa balita, una sa aksyon. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, kag mga viewers naton nga mahiligon gidya
participate mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Ang aton sini opinion mo i-firing lane ta subong iyang gabi mga kaksyon. Simple gid lang. Mayara sang House Bill subong nga ginaduso dito sa Senado o Kongreso, Kamara. Ang ining House Bill nga hatagan Action Oliver sang pinalidad ang mga pare, pastor, mayor, judge nga magkasal sang minor de edad. Una sa balita, una sa aksyon. Di pabor ka mo sina, kung na mo sina, kay kadamo tod sa mga minor de edad bala nga ginakasal subong. In short, do gina-force ini sila sa mga kung sinong gaduso, gatulod sa ila, dugay na ni actually nga practice. Kabudlay lang galing ikwano, pero ang hindi, sigurado ko ang pari, huwag gina nagapasal sang minor de edad. Kaya ginasunod, ginanilang layi. Pero damo, kuya kilala, pastor, nga kung hindi makasal sang pari, si pastor ginakasal. So, halalong ka mga pastor, ngay mapasar ining House Bill nga ini, may mga penalty, kag pwede pa mapriso ila binagid kon dubo sa 12 anyos ang inyo ginkasal. O, karon na. Say ko ni pro kamo, pabor kamo sina, nga hatagan pinalidad ang mga nagasolemnize sang kasal nga minor de edad ang ginakasal. I-chat dira sa aton sining video live sa aton nga Facebook. Pwede man kamo maka-text diri sa aton sa 0938 225-5017. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Top Las 9 takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang gabi? Unahon, connect ka na mga kaksyon na. Ining balita ng enkwentro kagabi pa na actually mga last 10 nagumpisa dito sa Negros Oriental. Allegedly, may 3 ka mga miyembro sang Philippine Army ang nagkalapilasan. Pero kung pamatian mo kay na sa interview ni Action Rex Cantong sang Udto, si News Direct sa kay Kaan sang New People's Army, 4 ang pilason sang Philippine Army, 2 ang killed in action. May patay kuno nga 2 sang Philippine Army. O karon, nakatapos ang ilang segundos lang na interview man Action Rex gyapon ng Philippine Army. So sang Philippine Army, siya walang namatay sa amin. Kahit isa, merong nasamaran pero walang patay. Sino nagsasabi ng totoo dito? Aksyon Firing Line. Sige, lantawan tanibig karon kag maki-update kita maki-update kita kung kumusta na kay padayon tong linagsanay nila dito sa Oriental Negros. Ang nami diri nga way dapat patay, no? Maghirupay na lang kamobla, maghirupay kita subong naman. Di na ta sagi inaway kay isa man lang ta kapungsod, kapayapaan dapat ipaluntad di sa aton. Nasagi man tayo kalinagsanay yaman. Nabi maghinaksanay kita ka ay nalukay. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita sa lokal mga kaaksyon, presyo sang shabu diri sa Bacolod kag Negros nagmahal kuno. Ang gramo kuno nga tag 3,000 subong nagsaka 50% aksyonan. Naghimo iya nga 6,000 tob gani 8,000 mo. Pero ginakabalakan sang otoridad nga magsaka ang numero sang kriminalidad. Bangod ang iban diri nga nagasuyop sang shabu nga hindi na makabakal kay jutay kwarta nila basi mang hold up, magpangawat na lang para makabakal shabu kag makadudo mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Iban pa nga balita lokal or konorganisado nga grupo ang nagapangasaka-saka sa mga puloy-ano diri sa syudad sa Bacolod. Sa nagligad nga Biyernes, 400,000 pesos ang nadali sa mga kawatan. Paghalalong gikamo kang style kuno nila sini nagapanuktok sa puloy-an. Pagkatapos, do hindi man siya saka ganino, the sort of do ka friendly type malang ganino. Kay kung man nagsaka-saka do lain man tong panakasaka mo. Iniya nagapanuktok sa gate. Pagkatapos istoryahon ang timbang kung sino nabilin sa puloy-an. Kag amo ni may ginsudugay na ni actually nga style. Galing gakalimta na kung kay isa subong balik naman. Sulod sila doon may transaction, dito nagpanghakot na sa mga kagamitan. Aksyon Firing Line. Sa ibang nga balita mga kaaksyon, problema angot sa pagkastigo sang estudyante sa maestra sa Mimaylan dapat masulbar. Suno kay SP Committee on Education Chair nga si Bascon, mga kaaksyon.
Sa una, ang ginareklamo maestra nga nagapangastigo sang estudyante, no? Kundi abi magkakuan si estudyante ginakastigo ni ma'am, no? Ginakuno na lang ginahimo. Subong ya baliktad ang estudyante ginkastigo sang estudyante ginkastigo sang maestra gali ginkastigo sang estudyante. Action firing line. Daligid lang ha. Alright, daligid lang kay may gina-check pa ko diri abi nga mga balita mo. Sige, salamat gid no. Sige pakarunan ko ning iban pagid nga mga balita lokal. Pasensya lang kamo pero makaumpisa ko karon diretso na ni. Daligid lang kami ginaplastar lang ko may naga-inabot abi nga mga balita. Alin sa Bacolod, kadamay nagreklamo sa Sangguniang pang lungsod matapos naging demolish ya sang City Legal Office Enforcement Team. Ang 14 ka mga balay sa Progreso Village may barangay kung sa barangay Vista Alegre. Di daw sila ning mayara sang notice of demolition kay ang ilang mga awards o kung ilang mga puloy-an nga lote nga gin-award sang gobyerno, ang iban gin pang-arkilahan, ang iban giparintahan, ginbaligya, ang iban ginpabayan. 11 ka mga pilot barangay sa no segregation no collection policy may masobra 50% nga compliance suno kay Vice Mayor Familiaran. Action firing line. Tutukan ta man ganing kuan man no. Tutukan ta man may angot bala sa padayon nga no segregation no collection policy diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon no kay ininami maning proyekto programa sang gobyerno nato actually din niya local ordinance. Hindi niya kay diri sa ton lang kunin national iningalay sa dalom sa Republic Act 9003 nga hugot gin patuman karon diri sa Bacolod. Kabay pa nga mangin kwan ini kabay pa nga mangin serbi na ini nga leksyon sa tanan-tanan man nga mga banwa kag syudad diri sa probinsya nga dapat kwan gid kita, mag-segregate gid kita. Kay para makabulig gid ini sa aton no, sa aton tanan-tanan mga kaksyon ang ining segregation nga ini. Action firing line. Okay, sige. Amo ni mga dalag ko nga balita lokal na check pa naton sa Nimat Tinion. Diri sa Bacolod may mga manyakis naman gani nga linagaw sa Sinimat Tinion diri sa Bacolod. Oh. Kay may biktima diri sa Sinimat Tinion isa ka babaye pero check naton kompleto detalye sini. Kay may ara naman sa mga manyak naman nga nagalibot di ka nagapamiktima sa mga estudyante. Action Brian Morden. Action firing line. Lasay 59 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Antes kita magpalawod baka aksyon sa mga dalag ko nga balita iya sa lokal, diri kita anay sa dalag ko man nga balita anay sa national mga kaksyon. Kadamo dalag ko nga balita national. Dami sa music ba? Araw na di handa, naglaro ang tadhana. Klala nyo ng tingog na? Nang ika'y makita, mata natin ay nagtugma. Kanami, pamatiyan na? Puso kong may kulang, napuno na lang bigla. Nalingaw siyaan? Kaya pag-ibig na kaya. 1, 2, 3, 4. Hindi ko mapigilan. Ay, way pagali. Daram. Anyways, mga ka-action, gini-play ko lang ni Sinyo, si Inday Kim Chobla, ang hinablo sa akon pakaisa sa pakatatlo kag pakalima. Ano kalayo, no? Kini siya kay na biktima sang pagpang-ambush. Ambush kin man to, ginpaulanan sang bala. Ang iya sini nga van nga padulong kung tani siya sa shooting niya man. Di buenas na ining artista nga ini. Ikaw nga ba si Mr. Right? Kay nga aman, Of my life. waay siya maigo mga kaksyon ang ginasakyan niyang salakyan. Cupcake, Kay nagahigda ini siya. right? So kon why siya nagahigda, may posible gid nga natamaan si Inday Kim Cho. Aking mga mata. Kadamo sang bala nga nag-ililigo sa armas nila. Why na ibalan kung anong motibo gid sini? Kay kon si Inday Kim Cho pambalon wala man akong mga kalaban. Wala man ako mga kinontra sa kabuhi ko. Bakit ako binaril? Ano? Malabo di So, wala sa may naigo, mi isa. Wala mga bodyguard niya, driver niya. pagkakaibig. So, suwang kaya palibugan pa ni Kim Cho kung sinong kontra niya. Pero nagagawa sa investigation, nga basi na salaan lang ini siya blahaw. Ang iya sili nga salakyan bla.
But despite sa natabo kay Inday Kim Cho aksyonan, way naging baling pagpaulan bala siya. Imbes nga magpuli siya kag magpakuribong, mag-relax anay, na-shock siya abis. Nagpadulong siya gihapon niya siya sining gihapon nga shooting niya kay may shooting na sa subong sa teleserye niya sa ABS-CBN. So why siya nalingkang agin paulanan sa bala. Gin-shooting siya pero nag-shooting man sa gihapon. Grabe. Timay lang kay wag ginapuruhan si De Kim Cho, no? Kani dako gid nga pala mangkutanon kung anong sala sining pobre nga artista nga ining ginluthang ang iya sining nga van mga kaksyon. Action Firing Line. Pabati ko lang to sa inyo kay iban ba si way kilala kay Inday Kim Cho taga Cebu man ni Bisaya man ko ni. So, amo nang kanta ya si Mr. Right kini pangita. Ya, no? Sige, last City 2 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Anong dalag ko yung nga balita sa national? Basunod diri sa National Economic Development Authority ko NEDA nga sa sining nga tuig 2020 mas magnubo pagig kunong presyo sang bugas. Halin ko no sa 36 mahimo nga 34 to 35 ang kilo sang bugas aksyonan. Do manami nagid man no? Ikumpara mo to ya sa blas sa tag 45, 48, 50, nag 55. Pero ang ining palayag ni Dama Kaksyon, bangod ko no sa rice tarification. Ining non-stop kag wala na regulasyon blang nga pag-import sang bugas diri sa aton sponsor dalin sa iban nga pungsod man. Kung gabakal ko bugas, way ko gabakal sa gina-import aksyonan nga mga pangninda ka. Bakal ka sang mga sang lokal iya nga bugas na meat pa ya, way lakot. Normal inang kanami diri sa aton nga produkto brato pa may tag 40 tahon subong nga lokal ya ka na minanam ya kaunon ya. Duay gid lakot lang nga mga inablang inabutang nga kun ano nga mga chemical daw hindi man chemical di magkalapan-os bla. So sunod diri sa NEDA nga maproblema lang kita kung ang Vietnam kag Thailand may crisis abi to kag inang medyo mag-ulo-untat abi ang importation. Diba si magsaka ang presyo sang bugas. Pero kung tayo yon manang kuno yung importation yang wala man lang sa problema, ang 34 to 35 basi magnubo pag ini sa palaaboton. Timayo. Action Firing Line. Palakpakan ta ko maginamo sila no? Kay maing balita na. Sa iban pa nga balita mga kaksyon, si DAR Secretary naman William Darman, no? Si Department of Agriculture Secretary William Dar nagbasol sa mga manog-ihaw sa mga baboy. Kay nga aman, nagdamo ang balatian nga ASF. Dito man to sila sa Luzon kag Mindanao diri sa aton sa Visayas. So far do zero incidents kita diri. Siring ASF nga ini. So no, kay William Dar nga nagdamo ang ASF nga kaso bangod ang mga hog raisers ka mga hog trader way na nagaagi sa slaughterhouse gali nga nagaihaw. Ginaihaw nila sa backyard nila kag sila na lang mga kondin sila. Ti ang iban dira hindi ma-monitor nga may balatian gali kag ginaihaw dala sa merkado. Ang iban dira dapat nga mga baboy nga may mga balatian dapat ginapangpatay na mo. So natukiban subong ni Dar nga hindi dapat ini magpadayon. Kag subong gida monitor na nila kung sa day sino ang mga traders sining mga karne sang baboy nga nagaihaw bisan diin na lang para nga mauntat ang ini nga katuntuhan. Action Firing Line. Diri sa aton hindi ka ni managaihaw di sa aton kay grabe ka strikto di labi na gid sa Bacolod kag Negros Occidental may mga ordinansa na kita kanina di pwede kasulod mga baboy halin sa iban nga probinsya. As long nagapadayon ining ASF ini makaksyon kon African Swine Flu con Fever diri sa pungsod Pilipinas. So pasalamat kita gobyerno lokal kay nga man nagahimo sa mga tikang para hindi gid kita malatnan sa ASF diri sa aton. Action Firing Line. Sa iban nga balita nasyonal, ang ACT CIS mga kaksyon representative nagpalayag nga dapat imbestigahan sang PNP Susya ang mga aligasyon ni Archie Paray. Amo ni ang gwardya nga nagpang-hostage nagligad ngadlaw sa isa ka mall dito sa San Juan City. Action Firing Line. May mga allegations to ang gwardya nga hindi maayo nga pagtratar sang management sang V-Mall. Hindi maayo nga mga benepisyo, hindi maayo nga pag-provide sang agency sa ila. Kag ginapuno na siya. Rason nga ini siya ang nagpang-hostage
sang madamo nga personalidad didto iya sa shopping center. Action Firing Line. So, kadamo sa mga allegations diri nga wala mga lisensya, wala sang kompleto nga mga dokumento, peking amuna. So, ambal sang act CIS naman niya dira sa Kongreso nga dapat mangin eye opener ini, no? Eye opener ini sa mga kapulisan nga dapat i-check labi na gid ang susya, i-check ini mga agencies naton nga nagagamit lang sa mga kaluluoy nga mga gwardya. Wala sang husto nga mga benepisyo. Wala sang mga kadamo gid man galing ang gwardiya naton subong nga duty na lang na because nga ti way na gid man ubrahan iban mo. Action Firing Line. Imagine mo nga guard gani nga duty ya 8 hours a day pero ginaayo pagid to 12 hours and the 4 hours ngayon na libre. Action Firing Line. Ti abi mayobla na nga pagpatikang sang kwan sang management nga librehon mong 4 ka oras sang isa ka gwardiya. Subong nga panahon, Action Oliver, why na libre? Action Firing Line. Tanan nga giho, subong may bayad na. Ti ilibrihon mo lang 4 ka oras ang gwardya, ya. Pagkatapos, ang buhin kag kaltas dila sila, hindi ya basta-basta mo. Action Firing Line. Amo na nga kahapon, bisan daw ka evil sang action sa ginhimo sa tong gwardya o ligad nga adlaw, pero may good intention to siya. Lang tawa ko rin na nabuksan ang katuntuhan sa mga agencies ka mga company nga nagakuha sila nga daw halos pangayoon ang kusog nila. Action Firing Line. Ang iban nga gwardya gani diya, hindi lang kay gwardya, ginahimo pa yung nga kargador. Action Firing Line. Ang iban nga gwardya, hindi lang kargador, ginahimo pa utility. Imagine nga uniform kay mo, nagapang map kay mo, iya. Di na niyang protect ang lives and property naman. Galay kay ginalimpyuhan niya ang mga floor da sang kundin trabaho da. Okay man na kung si gwardya ga offer sang iyang kusog abi okay man lang na, no? Pero ang iba da ginaabusaran na ginaabusaran na ang mga gwardya mag-action. Kita ko sa mga social media gani, ang guard, ang balon niya sang panyaga ya uga. Kaluluoy, pagkatapos ang trabaho mo bali sobra-sobra. Action Firing Line. So dapat ang aton sini nga mga gwardya man pakigbato kamo, no? Pakigabato kamo kagabi na interview na ang gawa diri sa aton. May mga tikang na sila ginahimo kay na interview action artman parte mangyapon sa guard. Kaway pa nga address naton ni kay diri sa Bacolod kag Negros Occidental, nagahilom-hilom lang ni mga gwardya ta subong galangot ning buot nila. Action Firing Line. Galing kay nahadlok lang na sila mga kaksyon because of mga tagiya sa mga agency nga mga retired colonel, kung ano na lang ang mga retired Philippine Army, police, nga sa dienti, nga ikaara sila sang katahap nga magbato, ting iban direway ginisang kompleto yung lisensya. Lashitin, YB Action Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Ang gwardya nga inibaw kaluluoy ni si Paray nga iniho, kay subong adlaw, ginpasakaan sang, gintampukan sa isa sang kaso, Action Olivero. Ang kaso ya una, frustrated murder. Kung di manigo to sa isa ka gwardya mo. Republic Act 9516, ining unlawful kag manufacture, sale mga kaksyon, ang mga akusasyon, disposition, importation, possession of explosive kag iban pa. Kag ang arap pagid na pag-uyat sang illegal nga armas luthang, Republic Act 10591. Tingala, lagi ko wala, gin may senador kag kongresista nga nagbulig siya. Magluwas na sining CIS nga iniho, nga isa, pero senado daw, ay gikamukita da. Pero atong gay nga na way kaihi sa CR, gapalak sila ya hearing sa senado. Action Firing Line. Way ay gid yung mga tao ni nga mga senador ta kag mga kongresista, no? Way gid sila ka bulig-bulig, yan, no? Pero atong gay nga way kaihi sa CR, nagpinangakig, dason adlaw, gidala sa Senado, gin-interview, gin-interrogar, tanan, daw magtukod pa sila sang, sujibil ato, daw madayon pa. Action Firing Line. Imagine mo na, pero ini, ang gakutoy tiyan sang gwardya, adaway lang yung kabala mga opisyal ta, amo na iya ka mga kabala ng opisyal ta. Action Brian Borden. Action Firing Line. Dapat una-una, onyo nga ang mga gwardya, may mga pamilya man ni sila. Butante man ni sila, di ba? May mga gwardya nga daw policeman, tag-3 man ang banggira. Action Firing Line. Di kung 3 banggira,
4 uyab niya, 5 3 abi, di duro buto mo. Ay, mga opisyal ka mo daw, ligay nyo na magwardya ho, kay makabulig-bulig di sa eleksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Sige, dala lang ko anay, pero ring namin nga balita, subong nga gabi ho. Atensyon sa mga nagapangkasal, sang hindi pa sa husto nga edad, kay may-ari na sang House Bill nga 1486 mga kaksyon. Ining House Bill iya nga hatagan pinalidad sa kung sin-uman ang magkasal sang 17 panaog nga edad sang mga kabataan. Ining ginduso ni Deputy Majority Leader, bagong henerasyon, Representative nga si Bernadette Herrera. Ining House Bill iya nga 1486 mga kaksyon. Ang solemnizing officer, kaangay sang pastor, pare, judge, mayor, kung sino padra nagapatigayon sang pangkasal sa mga minor de edad, mahimo na sila nga pagapasakaan sang kaso. Aksyon Firing Line. Ari pagido, lakip gali dintong mga ginikanan. Kaya siyempre kung wais ang konsyente sang ginikanan, sino man tunto magkasal abi, no? So lakip ng ginikanan. Kung ang ginpakasal sang ginikanan, 12 anyos panaog, hindi lang kay penalty nga kung bayad-bayad o kanado, mapriso pagid sila nan. Amo na mapriso pagid ka mo. So, ini isa ka local kag international legal frameworks mga kaksyon nga nakita nila nga ini nagakatabo ining mga pagpangasal sa mga minor de edad sa mga indigenous communities people. And kung kaysa may ara sang mga ginikanan nga ginapilit ang mga kabataan nga magpakasal bisan wala pa sa husto nga edad. Kay ti namian sila sang amo ni nga tawo, inday dapat si amo lang ginang pakaslan mo ha. Tuto si inday lang gin pakaslan mo ha. May mga ginikanan nga mo sina mo. Susubong bawal na ini. In fact, 2017, 15% sa survey sang 2017, 15% nga nagaedad 22 to 24 nagpalayag nga ini sila ang ginkasal suno sa pagpilit sang ila sini nga mga ginikanan sang sila ang minor di edad pa. Aksyon Firing Line. Te mga ginikanan, atensyon ha, ayaw jud kamo sa pagpilit-pilit sa mga kabataan nyo nga minor pa nga magpakasal. Kaya pwede kamo mapriso. Sa mga pastor, ang kalabanan na aksyonan, pastor mo, kundi si pare, I am pretty sure 100% si pare, hindi ganyan magkasal sang minor. Prangka ng istorya. Kay bawal gina sila. Kag ang pare, nagakasal ini sila, tapuson mo ano yung tanan nga dokumento, aksyonan, magpakasal ka pila kadlaw, kadto ka DSWD, kadto ka sa mga tanan-tanan, mga registrar's office, ang imo sining kundi-indiin na lang. Antis batunon sang pare, kompleto ng documents mo. Nan. So, kung minor de edad ka, si pare, hindi gini magkasalya. Tingin ginahimo kung kaisa, nga hindi makasal si Nonoy kag si Inday, ang ginahimo sa mga ginikanan, kadto kay pastor. Damo na bla, no? Kadto kay pastor. Ang pastor do hindi man magkasal. O galing, ginapilit sa mga ginikanan, kay si Inday, habok naman. Aksyon Firing Line. Amo ng kalabanan mo, si Inday naghabok na. Ti kon hindi ni makasal karon ba si istuto malagyo, disgrasya wala gid may mangako sa bata ginunoy. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Pero tiyari na may House Bill na ginaduso subong, ilantawon nyo gining sitwasyon. Kay once makasal ni pastor bisan minor de edad, hulat to na aksyonan nga mag-18 anyo sila kag i-process ang mga papilis. Alams ko, ano? Hindi, ginkasal ka aksyonan, 15 years old ka, hindi ka mahatagan dokumento sa banwa kag sa gobyerno, sa konkondra. Hulat to lang mo 18 edad nyo, kag dito i-process ang inyo sila mga documents sa marriage contract, kung ano-ano na lang. Aksyon Firing Line. Nooy man tani sa ila kay mga pastor gani nagabulig naman ni tani mo para makasal gid lang tigali kay bawal na kon matigayon ining House Bill 1486 mga ka-action. 7:16 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Okay, kagabi mga ka-action sa balita lokal diri sa aton sa Negros Island.
may nagluntad nga isa ka inkwentro sa tunga sang ginapatihan New People's Army kag sa Woman Philippine Army somewhere dito sa Negros Oriental. Kag ang result may ara sang abot way ko kabalo kung sinong patihan ko diri, no? Way pa man ko sang conclusion diri. Ako ba pati lang kog guro kon makit-an ko nga may ara sang nakit-an nato nga kaswalidad, no? Kay ang report nagasring nga ang inkwentro nagresulta sang 4 tanan ka mga miyembro sang Philippine Army ang nagkalapilasan. Ina ginako sang Philippine Army. Pero may palayag pa diring NPA nga magluwas sa 4 nga nagkalapilasan, may ara sang 2 nga nagkalamatay sa bahin sang Philippine Army. Action Firing Line. Paano nahibalaan sa Action Radio? Kaina sang udto sa programa ni Action Rex kantong si News Direct, nagpanawag diri si Kaan, ang spokesperson sang NPA. Kag siya ni nagpalayag, hindi si ang defensor, no? Kaan. Way ko kabalo sang apelyido niya, no? Si Glock 9 Blaway man apelyido, no? Jacinto. Salamat. Hindi defensor. Kaan Jacinto. Spokesperson. Okay. So sa iya 2 patay sa Philippine Army, 4 pilason. Aring pagpalayag ya kay nasangod to. Mayong udtungan sa imo Action Rex, no? Kasi sa tanan nga nagapamati isubong sa imo nga programa, mayong udto sa imo tanan. Yes. Ano ning update sa natabong inkwentro kay na more or less kagabi mga 11 o'clock sa area sang Barangay Libas? Action Rex, hindi na siya inkwentro kundi ambush. Nga ginlunsad sa isa ka unit sa New People's Army sa idalom sang Leonardo Panaligan Command sa Barangay Luz, sakop sa Gihulngan City. Gihulngan na ni sa Gihulngan na ni galing part sa Barangay Luz. Oo, bali boundary na siya sa Isabela, kaya nagakambi na siya sa Barangay Sinatina. Okay. Anong resulta ni ma'am? Ang resulta sinino, base sa aton nga pag-checkyear dayon, na 4 o kung 4 ka katapo sa 62nd ID ang gilayon nga mga nasamaran, kag 2 ang killed in action. Kag may ara nga 2 nga nakaradalagan, kag may ara isa nga asa sa karon missing pa ginapanita pa sa area. Missing ining katapos ang Philippine Army? Oo, katapos ang Philippine Army. What about ining ang 4 na adire sa Bacolod sa karon mama, no? And according sa inyo nga may napatay sa parts ng Philippine Army, 2. Amo ni siya, no? Oo. Oo, matodi na Action Rex. Okay. Oo. Sunod, no, wala na tigayon na nakuha ang kagamitan militar bago nagpundo ang salakyan nila. Dito na nalabot sa mga populated area. Kabudlay na nga abuton sa ang mga trupa sa NPA kay may posibilidad nga maadalahig ang mga sibilyan. Ang ini nga action sa New People's Army, no, kabahin man sa iyang sang command sa Regional Operational Command sa New People's Army, sa iyang programa sa paglunsad sa mga taktikal na opensiba, pagsabat sa grabe nga militarisasyon, pagpamatay, kag ang sabag-ulang tabok sentro sa Barangay Binuguhan, sakop man siyang ginungan nga ang dinakpan nga katapusang NPA si Ka Ribo kay si Ka Raymond nga din-torture sang tapo sa 94th ID Philippine Army antis ini nga ginpatay. Kag ang bangkay ni Ka Rido sa subong man to igalubong, hindi pagihatag sa pamilya sang mga katapo sa militar tungod pa nga ang kahintang sang patay nga lawas ni Ka Rido no ginpangusdan siya sa mga tudlo sa kamot. Kag madamo sang rastro ang lawas, kag ginluthang siya pagka agad ang encounter na hitbo Febrero
Pebrero 22, kagintatay siya, Pebrero 20 na. No, pagkatapos nga gin-torture sila, kanya-kaslawan, na makuhaan sila sa mga impormasyon na gusto nila kuhaan. So, ang natabo subong angot pa ni? Ang natabo subong kaan angot pa ni sa natabo to sa piyak mga barangay sang Giulngan? O, kabahin ina, no, ang ginunsad nga takikal nga opensiba sa NPA. Pero ang pagdunsad sa takikal nga opensiba sa NPA, padayon gihapon nga ginauyatan yung pangkasbutanan nga layi sa gera o kunang international humanitarian law. Kada ang Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights and International Humanitarian Law nga padayon na nga ginauyatan sa NPA. Bisan ano pa ang gihimo nila nga pag-torture sa mga atapos ng NPA, presyonaryo nga mga masa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:22 na mga kaksyon sa aton sila nga pagpangalagad. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Amatang palayag ni Kaan Jacinto, ang spokesperson iya sang Filipino kon New People's Army, may connection kaina sa interview action Rex Cantong sa nagluntad kagabi nga inkwentro or ambush, no? Dinaton sila mismo ambush, may gambal nga inkwentro, may diferensya eh. Ang ambush, ginambusan, ang inkwentro atubangay gid, no? Daw mo na nga sitwasyon bla, no? So check naton sa materiyon kung kumusta na ang update sini mga kaksyon. Online sa Firing Line. Sa aton sining linya we have Sir Egberto Dacoscos ang 62nd mga kaksyon, Lieutenant Colonel Egberto Dacoscos, 62nd IB Commander. Sir, good evening. Maayong gabi po. Maayong gabi sa ating mga tagapakinig. Yes sir, live po tayo ngayon sa Action Firing Line, sa Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. So far, sir, kumusta po yung update ngayon doon sa nangyaring bakbakan kagabi, sir? So far po, yung mga tropa po natin ng 94th IB na injured ay stable na po lahat. Slightly injured lang po yung tinamo nitong mga tropa natin. Yung apat, sir, ano? Apat? Opo. How about, sir, meron bang casualties doon sa inyo? Sa 62 IB po, wala po. Wala po. Yun pagklaro natin ngayon kasi yung paggawa din namin ng news, hindi namin maano kung mayroong o wala. Kasi kanina, na-interview ng Action Radio, tumawag dito, si Kaan Jacinto ng NPA, according to her, ngayon merong dalawang casualties yung Philippine Army, pero ngayon linawin natin wala talaga. Sa 62 IB po is wala po tayong casualty. Ang nagkaroon po ng casualty is yung taga 94th IB. Apat na slightly injured lang po yun. Okay. Slightly injuries lang talaga yung nakamit nila, no? Sir, sa hanay ng NPA, sa tingin niyo po ba mayroong mga casualties doon? Mayroong mga yung injuries din? Sa tingin po natin, mayroong casualties niya kasi nagkaroon po ng more or less na 10 minutes na firefight. So, nakalaban po yung tropa natin. Although, wala tayong na-recover sa hanay nila. Pero, based dun sa mga bloodstains na makita dun sa encounter site, so we presume na may casualties sila. It's either be killed or wounded. At ang ginagawa naman po nila, hindi naman talaga nila pinapakita yan. Kung natuluyan na yung kasama nila, immediately, ibabaon na nila yan kung saan abutan ng kamatayan through sa kanilang mga sa mga basing masa. Ay, ito po ba, sir, i-clear lang to namin ito, ambush ba ito or talagang enkwentro ng dalawang grupo? Actually, initially po, yan kasi may pinasabugan po ng IED, which is violations yan yung paggamit nila ng IED ever since na ginagamit nila at lagi nilang dinideny. So, initially IED, then after that, nagkaroon na ng firefight. I see. Habang lumalakad yung grupo ng Philippine Army, pinasabugan muna. Pagkatapos doon yung nag-umpisa yung enkwentro, parang ganun po. Parang ganun po. Sa along the road, meron silang detonate na na improvised explosive device na kalimitan ginagamit nila
no, itong grupong ito na unang-una ito nga ay violations, no? Bawal itong mga ganitong explosive. Ano bang ginawa ng Philippine Army doon? Operations o merong pinuntahan na information drive sa lugar? Actually, ang activity po nila kahapon ay related po ito doon sa ating National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Meron tayong mga community support program activities. And pabalik na yung tropa natin sa kanilang base. At yun nga, imbis na makatulong itong mga kapwa natin, mga Pilipino na nabulag sa organisasyon, ay bagkus ay inano pa nila. Ginawan pa nila ng harm itong ating mga kasundaluhan na ang ginagawa ay para makatulong sa ating mga communities para magkaroon ng maiparating yung kapayapaan at kaunlaran diyan sa mga sa mga communities na may mga affectation po nila. I see. Sir, itong lugar na ito na pinuntahan nila, talagang may presensya ng NPA ito? Based sa monitoring po? Opo, based sa monitoring natin, gihulngan kasi knowing gihulngan before, talagang sunod-sunod yung ano dyan eh. And until now, nandyan pa rin eh. Meron pa rin grupo na talagang gumagala sa area dahil nga marami silang meron silang mga basing masa na napatalang nila na patuloy na sumusuporta sa kanila na akala nitong mga supporters nila ay maganda yung ginagawa. Pero in fact, wala naman talaga na itutulong yung mga yan eh. Yun, ano? So, ngayon patuloy pa yung manhunt operation doon sa kanila, sir? Kasamang Brian, tuloy-tuloy yung ating focus military operations. Even without, hindi tayo pwedeng mag-let off ng guard natin. So, tuloy-tuloy yung ating focus military operations. Sa pag-intindi ko, sir, mayroong na-recover sa area na may pang-ari na po ng NPA, like mga Molotov na ito. Sa kanila ba to? Opo, mayroong mga Molotov bombs na ginawa nila and yung iba nagamit, yung iba hindi. And mga IED paraphernalias like yung mga wires, mga detonating cords, and other accessories para magpasabog ng explosive. Ay, so meaning yung grupo nila mayroong marunong gumawa ng mga eksplosibo, sir? Marunong yan kasi mayroon silang mga na-recruit din na marunong gumawa na yan yung mga karamihan naman kasi nare-recruit nila dyan. Marami talagang kaso sa ating korte eh. So kumbaga mga talaga maliban doon sa na sinasabi nila na kumbaga mga biktima rin but yung iba sa kanila dyan mga ayaw harapin yung kanilang kaso sa ating korte. So sumapi na lang sa terrorist group na NPA. Sir, ano yung na-recover natin? Molotov, merong mga bala ng armas, sir, baril? Opo, tapos at saka yung mga IED paraphernalias yung mga components para pampasabog. Okay. Yung mga family doon, sir, sa area, hindi naman na-displace, wala na dapat silang pangambahan ngayon? Actually, wala naman silang dapat pangambahan. Yung mga kababayan natin doon sa area na talagang sumusuporta sa mga programa ng ating pamahalaan. At ang nangangamba lang naman dyan, yung mga ginamit nilang, pinatalang nila ng mga supporters nila na yun talaga yung task na ibinigay nila para kunyari sila na naapektuhan sila dun sa area, gagawa sila ng mga issues. Yan yung mga typical na kumbaga ay nila na bigyan ng indoctrinasyon na yun ang magiging role nila. Kumbaga sa role playing, yun yung role nila. Okay, at least nalaman natin na yun, nandyan pa rin sila. Pero na-identified ba natin, sir, kung ilan lahat sila kagabi, sir? Kagabi kasi ang na-report natin more or less 5
Pwedeng more than 5, pwedeng less than 5. So dahil gabi yung labanan, ang pinaka-significant diyan is nandyan talaga yung kalaban. And sinasabi nilang kanilang spokesperson na ayaw namang magpakita at lumabas at magpakilala ng tunay niyang kulay. May patay ang military. Sabi niya po. Unang-una, kasama Brian, di man natin pwedeng itago yan. So, dahil siyempre may mga benefits yung ating mga kasundaluhan. So, kailangan ng report pagdating sa mga ganyan. Okay, siyempre, para malaman ng family nila at yung benefits na sinabi mo, maibigay sa kanila. Oo, para maibigay po sa kanila. Unlike sa ginagawa nila na talagang pag namatay sa kanila o wala talagang as in ibabaong ka na lang sa lupa dahil wala ka ng pakinabang Oo nga, no? So sa ngayon ba sir, threat pa rin dito sa Negros Island itong marami pa ba sila situation? Actually dito sa area namin, particularly dito sa part ng Central Negros, hindi naman na sila ganun kalaki yung armado, but ang medyo lang diyan yung kanilang basing masa, yung mga supporters nila na masa at saka itong mga unit militia. So limisan yan yung ipino-project kasi nila na marami pa sila, but in fact maliit na lang yung mga yung bilang nitong mga kanilang mga terrorist personnel. I see. So yung mga sir, lastly yung mga nasamaran, yung mga injuries natin, taga-san sila? Taga dito lang po yun sa Negros? Sari-sari po, hindi po may taga dito sa Negros, yung iba sa ibang lugar, but hindi po lahat taga dito sa Negros. Sige. With that sir, maraming salamat po sa inyong time ngayong gabi at mabuhay po kayo sir. Maraming salamat din po sa pagkakataon and mabuhay pa ang inyong programa. Maraming salamat and maayong gabi sa ating mga tagapakinig. Magandang gabi po, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Lieutenant Colonel Egberto da Coscos mag-aksyon ang commanders ang 62 second mga kaksyon, Kag solusinyas ka na, hindi pa mo. Upod isla sa 94th IB man, Siring inkwentro nga ini. Amo na ginambal ko sa inyo nga, ay nako naman. Kapayapaan ang ginapangita na ton diri. Kon pambalonta si Kaan Jacinto, hindi tama na yung ginarespeto, tama nang iyaman nga kuha niya nga side. Nga ti kuha ni, nang may duha patay, 4 pilason. Tiyan mo nang palayag sa New People's Army. Kamatian ta naman ng Philippine Army, wala patay sa Philippine Army, may pilason 4. Pero hambal ni da Coscos, may mga patay sa ila, base sa mga dugo, mga kaksyon. La 7:34 Action Radio Philippine Standard Time. Ang unang abulyada sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang Mighty Sig Xanton Plus Herbal Capsule. Kining duha nga kapsula gintingob ang puwersa kag kon magamit naton ini aga udto kag sa gabi, sigurado mabakod ang aton sinig kaugaling malita sa naman nga saysang balatian. Mighty Sig Xanton Plus Herbal Capsule para gidra sa inyo mga kaksyon. Pagbalik naton karon, standby ka mo kay kanamo pa sa mga balita naton, labi na gid ining maestra nga ginkastigo sang estudyante. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM,
This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan anong kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay sa kola 7:46. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga natin sa report ni Aksyon Marlon Hinabia. Maayong gabi lang kay Sir Kaloy Sales mga kaksyon naga-monitor sinimat tiniyon. Upod ba nang yan sini pamilya dira sa may area sang Pahanukoy. Salamat gid sir sa pag-amuma sa ako na. Si Kwana, naga-monitor man sinimat tiniyon. Si Bia Jonathan, Edwin Pineda Rahman, Heaven, araman si Valencia Kenneth, Robin Samsong, Danny Boy Bakiano, Imbong Jocampo, Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man, and the Malaka family. Paul Spat III, follow pa ron Sagay, Jo Marie Pormintira. Hala ko kay Jenny Perez ang binalbagan, si Gray Hawk Bacolod, Action Bri, good evening. Gumonitor kami diya. Tamiyaw lang tatay Marlon Aguie, ano ni siya man, alias Loverboy, pamatigid kag family Panuela. Salamat. Si Yen Belieza Magbanwa naga-monitor man sa Victoria City. Orlando Emiliano, may gabi Sir Bri, taran nga taga-Action Radio. Always kami naga-monitor Zone 4, Butong Binalbagan. Si Sir Roberto Halbuena Carlos, salamat. Mark Madloff De La Torre, may gabi Action Brian, tamiyaw ko lang pamilya ko, si Riza, South Barangay 3, halin sa Nueva Ecija, Cabanatuan, salamat. Eduardo Florendo, Norman Tumayan, Jonalyn Sibalia Pineda, Ronquillo Simeon. Good evening, Sir Brian. Mati lang kami diya. Greet lang ko si Nene Eva Harovilla. Fiancé Proud OFW Riyadh. Si Pari Junel and Miliana Bulak Sefriano. By the way, may available nga bugasa. Sige. Thank you again. Si Joyce Ann, good evening man. Shout out lang ko tanan nga taga Manapla. Si John Arquilas, Kim Rosalina. Good evening, Sir Brian, listening from Tangob, Patamiyo lang, Odtuhan, salamat. Tintin Sogon, Brillantes, good evening, Sir Brian, paborgig ko da sa ideya, kaya dapat ang legal age, ginman dapat kasal mo. Kaya kung wala laying, muna basi mabutang pa sa tsaktong future, mga underage, mga ginkasal. Tamiyaw lang, Brillantes family, Sogon, Orek Sogon, kag Lola Consing Doria sang Purok Marang Mandalagan. Rolando Binondo Banyes, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Balikan kung iban karon dugay-dugay. Capital Reports. Ari naman Italy with Action Marlon Heravia. Action Mar, may gabi. So nabaray mayong gabi balita ini may kangtana sa natabo sa bahin sang extension sang public school. No, sa bahin sang surad sang Himamaylan. Ang maseminato mabatian Action Bray estudyante napatupan sang manunudlo, maestra o kon maestro. Natabo sa bahin sang Raimundo Tongson National High School extension sa bahin sang Barangay Soay. Kaya ilay sa nga main campus na hamtang sa Barangay Talaban. Maisa ka 23 anyos nga English teacher nag-file sang formal complaint sa bahin sang PNP. Kada ka perma na gada aksyon baray sang affidavit para sa papasaka sang kaso niya batok sa 16 anyos nga estudyante nga lalaki. Bata paglini. Oo. Nga suro sa iya, nagpatupa sa iya, sakit sa sulod sang talatapan sang principal. Grabe, no? Dira sa ginhinabit naton nga balutuan.
Anong tabo aksyon na baray nga Pebrero 26, mga aloon na 26 sa takna sang hapon, saan nag-duty ining si Cristel Ann Valencia, amo ni sa ang maestra. Aha. Nakabaton siya sa mensahe paagi nga aksyon baray sa ining social media. Mensahe nga suno sa iya, halin sa estudyante nga 16-year-old. Ang mensahe, ito na pag-isisahon, basta nalainan. Bastos, binastos. Yes, yan ay si Ma'am Valencia. Aha. Ang natabo nga naninguha siya nga ini aksyon baray mahibuloan sang mga estudyante kag manunudlo mismo. Okay. Para ma-aware. Gin pabalo yun paagi sa group chat nila, may sila aksyon baray nga group chat mo. Naglapta na ang ining mensahe tubtob sa ulihi nga nakalapot ini sa igtalopangod sa teacher in charge. Ti sa iba nagsubaray panawag sa ni principal si Ilaya, teacher in charge nga si Ma'am Mochuelas. Si Ma'am Mochuelas nakiangot una sa isa man ka manurudlo dira nga hinablos siya. Si tagon talak sombray si Joanna. Hinablos ang teacher in charge. Bangod nagwa sa ulihi ang report nga ini kidaliklamo sombray estudyante ang iloy sini may staramanda. Of the man sila. Kag ining teacher in charge lola niya. Sang ginareklamo. Sang suspect. Okay. So muna nga ang ginihimo una istorya sa teacher in charge, ang hinablos siya nga aramanda. Nang pamilya man. Kabanti, pamilya man nila itong nareklamo mo. Alas 3 ang takna sang hapon, amo man ang adlaw, Feb 26. Gin patawag ining maestra, kag ining nareklamo, ay estudyante, sa sulod sang principal's office. Pinamangkot sa maestra, ang ining estudyante kun nga gin padalaan siya sa amo sa mensahe. Naginwala ng estudyante. Okay. Sila nga hindi na yako, ma'am, di uway na nagalin sa akon. Pero sa social media, no? Messenger oo. Di sigurong maestra balaan niya kay sa mong social media kung sino na padala ak sobra may ngalan na damo. No? So gani kay way ni mag ako ining bata nga di. Actually ganing ginpadala siya nude picture. Yes. Magambal niyo ti uba-uba Oo. Way panapton. Oo. Hambal pamangkot sang maestra sa iya base ak sobra sa affidavit May copy kita sa affidavit. May araman ak sobra result sang nagpa-check ni sang lawas. Korasyon ang ining maestra gin-advise nga isang magpahuway siya 3 to 5 days. Imagine mo yung butungon ang buhok, ginusnos ang ulo sa sofa, ginsumbag pa. Di niya buluhaton sang normal utok la si tawa. Pamangkot sang maestra nga agin send muna sa akon. Ga pagani panawag yan mo. Sa suspect. Ang sabay sa estudyante hindi na iya akon, ma'am. Yo. Ang hambal pa sang maestra, hindi kagid mag-sorry sa akon, nga ginahambalan mo ko nagligad nga UNGO ko. UNGO. Oo. Inabalan sa kuno sang siya na estudyante nagligad. Grabe. Nga UNGO ko, wala ko tupa nga maestra. Ang sabat naman sa estudyante, taran-tanan na lang ako ginabasol. Sang ulihi, tumindlog ang estudyante. Nagtindog ang estudyante, kadagambal nga, baida ma-expel. Siyang ginanamin niyang kaugalingon niya, guro. Sila nga, sinihon ta ko sobraya. Baida, kung mapalin ko din, way, kaso. Luka rito bado, gid bisang dating niya. Ketikalon, gid abi. Tumindog estudyante, gitkakas ang ID, nga bay ara bala sang strap. Gitkakas. Bastos gid. Pating sling bag, ang bag ginkuha man. Pati ang cellphone. Pero atubang nila nga duwa sang maestra si Lola ya ha. Sa sulod sang principal's office. Si Lola na o atubang niya.
na istorya namon kay Aksyon Bray, ang Schools Division Superintendent kasi Bernie Libuon, siling yawa ay matabuan ang teacher in charge kaya nag-attend sa seminar. Ti sinulan to gali ya? Pero may report man nga ara kuno. So, daw hindi pa naklaro. Dapat bulutuan dati tabunan ni ang gusto lang. Hindi pa klaro. Ang klaro lang yan, arsulo sa principal's office, ining maestra nga nagareklamo, kag ginareklamo nga estudyante. So meaning duwa lang sila ang conversations lang ang duha. Oo. Tumindog na. Pagtindog, hasta yung cellphone gibutang sa separate, kag dito na nagtinagasak sobray. Grabe man oh. Oo. Nagsenggit ining maestra ni damo maestra sa gwa mo nakabati. Ang mga co-teacher ginbuligan ining si Ma'am Valencia tub-tub nga madala sa ospital. Natabuan nga ara man ang sobray sa gwa ang iloy sa ring 16 ay estudyante nga maestra banda kaya nagahambal pa gani kuno sa sining maestra nga nagareklamo nga gisurya mo ako sa nga bata nga ikaw lang haw nabla. Tapos kung magambal ang iloy nga ikaw lang haw, wala gitong lola gali, wala sang TIC nga natabuan eh. Okay, amo nang hambalak sa break kay nasang Schools Division Superintendent kasi nga nag-attend seminar ang teacher in charge that time. Sa isuryanan sila sa sulod sang principal's office. Ang gusto matabo tani guro to sang biktima nga maestra nga kapan-kapano nila nga sila lang tani bla nga mangayo balang patawad impas ng istorya. Action mar mo galing kiti nagtaas bagi tingog sang suspect. Namunuhan man kinasubray ni Libuon. Pati ko na si Libuon, ang Schools Division Superintendent sila niya. May ara pa aksombre na sang psychological problem ang estudyante. Hindi niya rason action man. Kung may psychological problem nga sagi nyo pa na pa eskwela na dapat i-transfer nyo na sa mga bulutuan nga maka-address na eh. Yes. So gini mo, ang maestra dito ang nag-assign sa bahin sang main sa Talaban. Ay ning victim. Ang tagareklamo nga maestra. Tagareklamo. Kaya kung magtinir na sa isipara ang iloy sang reklamo niya, ara ba ng lulang among teacher in charge? No. Ang ginareklamo naman ng estudyante, why anagin pa kadto sa eskwelahan? Why anagin pa hanugutan? Dito lang anay sa balay niya. Pero, ginapadala sa sumbray sa tawag nga module, liston bla, para nga mag-continue lang ang pagtuon niya, it's because, bangod nga, may honor pa kuno ni hambal ni Libuon. Sige pa din action Marvin. May honor ni. Gakadlaw ko. Grabe nga paggaga ni sa obran. Anyway, sige rin action Marvin. Gani amo ni kay nagsobra yung binantayan tagi ni si Kwan, si board member Tinto Bascon bala nga natabuan man nga himamaylan sakop sa distrito niya. Yes, Kag siya ang chairman sang Committee on Education sa sangguni ang Panlalawigan. Iya ginihampang gali ni. Siya nga ni gini action Brian siya ni ang nagtawag kina kay Bernie Libuon sila nga matawag ko bala kay para nga mamangkot ko sang duga pag isa nga detalye. Samtang nag-istorya siya napalapit sa amon kag ginpa-istorya niya sa amon si Libuon. Kag yari ang eksplanasyon. Concern ng misla sa estudyante, sige istorya para ma-resolve na nga concern pala nagawa no siya sa office. So, kahit yung bata kasi daw under treatment pala, may behavioral sa political problem. Ito, amante daw, wala siya na sa istorya. Wala daw siya, daw naman siya pahabot. Pinabuti siya sa kwansan pagkaya sa ulo. Daw gini na taktan na sa ulo to. Wala magiging po sa gini kumut-kumusan ko naman bala. Daw wala din man niya ko. Kasi subong, we are still conducting an investigation when it comes to that. Nagsurya pa kami sa ginsanan ng bata at sa bata mismo, maka-address ko na naman yung muna mo. Sa ganang bata, sa dalang balayanan, bali, tagal sa module, mama, yung module na lang siya. Kaya daw, okay, na ko mo. Grabe, no? Manakson na baray, no? So, karon ka lang. Karon ka lang. Si Basco nagsobra kina nagsiling ang provincial government sa Negros Occidental hindi siya na maka-intervene kaya nagseparar niya sobra division. May kaugalingon nga division ang Mamaylan City. Sa Negros Occidental ang sunbaray taran nga munisipalidad under sa daring opisina mo. Sa probinsya? Sa probinsya. Taran nga munisipyo na siya. Ang mga syudad at sunbaray
ang sila ay separate na sa division. Sila Ang ilagay. kabangkalan separate man. Sa area sang first district na mga syudad ba nga separate man sila. Yes. Himamaylan separate man. Now kung may problema, hambal ni Bascon kung hindi nila masolbar within sa level nila, amo ng time nga ang regional ang talatapan sa DepEd ma-intervene ka amo nang ma-resolve. Dito direct na nagla sa regional. Kag sa pananaw ko sumredo pag matabo mo sa region gagaman, ang nagareklamo maestra. Ang ginareklamo bata sa maestra banda. Yes. Kaya isa pa may affidavit na nag-file na. Affidavit na sa? Ko na laban-laban na naiya sa ang asunto na budlay na naiya balion Paksyon Mar. Kag may mga report ang sobra yung ngati ang pamilya sa nga reklamo nagasiling man sa sinima istra sila nga file kaso to bago na mo na. Hindi sa dyan eh. Tiyabal ni Bascon magamuni nga senaryo nga sitwasyon dapat temprano para isulbaho ni kagaman nagapasunod graduation day mo lapit na lang matapos ang klase base kung maglala pa ng sitwasyon da may mapiktuhan hindi lamang estudyante ko pati maestra dara sa balutuan may posible na matabak sur market sila man lang mismo dira mo ang lain lang diri kay imbis nga istoryahan kag dalon sa mayo binga paagi nga may mga inamo pas nga file anda kay batuan namon tidon di manami no kag bisan diin kag sobra makadto wala tuo likod kag tubang basta napatupan mo tawo labi na nga babae pa napatupan mo laki napatupa daw mabalubog at guro da ang kaso nga tubangon mo mag una-una dan bias against the right of women action marmo kag physical injury kag napatupan gid based na sa statement sang taga-reklamo kag may mga saksi pa ni damo saksi mga maestraban ara sa sagwa sumulod na lang sobra isang nagbulig na ning maestraman no lantawan ta kay ti gambal man pamilya sang laki nga ti batuan nila basing iaway nila to may psychological problem ang bata. Isa sang pantapat akson bray under treatment pari suro kay board member Tinto Bascon mo. Ngalan kiti ang bata way maniglakats dalan nga gauba action mar eskwela man gani. Yes, may honor pa gani. May honor pa gani may module pa nga libre mo. Di ba action Oliver? Magambalan taguro nga may psychological problem ang tawo, malain ang yang ako wag gatawag sa mga tao buang kiti ininesleya buang kundi may problema sa unahuna. Arang galakats dalan daw way nagid animo inaguro bisan pakalo nya kanaway gigid laga siya da. Pero ining kay eskwela tapos honorol pa, di na psychological problem siniman. Yes. Why tarang sobraya again mention ri ang ngalan is because minor. Minor estudyante pa. No. Pero yari ang tinguganan ni board member Tinto Bascon. Ang province of Negros Occidental doesn't have any hand at all because Himamaylan itself, when I was a mayor, separate division ang Himamaylan. So, ang ma-act dapat kung hindi nila masarangan sa level nila ang regional office. I hoping na ini na situation kayo gidayon for the betterment of the teachers and sa bata mismo kag sa pamilya kag sa mga students sa syudad sa Himamaylan. Para sa ako na nakibot ko gani kagapon ko nila ginambalan kay wala pa na naglambot sa amon na reklamo na ang maestra namo na binatabo siya sa estudyante. So more or less, that's why na namangkot ko Bernie because I want to have a specific fact kung ano ang ila gin-investigate kung is there any problem with the teacher, is there any problem with the student para ma-fix ni. Especially, madali na lang matapos ang klase. It will take them 3 months para ma-resolve. Kaya dapat i-resolve ni nila ASAP para kamayuhan man sang estudyante kag mga maestra. Ang ayo ni Committee on Education Chair sa Sanggaw na Padaluwigan, Board Member Tinto Bascon. Resolve pero dapat ang kaso padayunon. Kiti may physical attachment direction mar mo. Kag bantayatak sumaray kung way pa naman ma-file formal ang kaso. Pero sa paglantaw natin sumaray sa dalagan sang ginasikaso sang tagreklamo, desinido gid siya. Isa pa maestra siya. Oo. Way na ginarespeto maginamo sina. Oo. Bayi siya, laki na patupa siya. Bisan sino pwede makapatupa pero inabalang patupan gidaw.
Tapos may mga limod-limod pa kung nara ba lang TIC o kung waay. Sige. At sumara, sunod tayo dason nga adlaw. Tingawaan tayo at mga istorya ang Schools Division Superintendent dira sa may Himamaylan City. Sundon tani kay kabalo ka leksyon man sa aton nga mga estudyante man. Bisan ano mahimo ni teacher ninyo, report nyo lang sa inyo nga principal dan, di nyo labot sa porsyon iya nga hamiron mong maestra mo. Ang maestra na lang na kang principal mag-disiplina sa ila, hindi kay ikaw yung manapungol sa iya. Yes. Balita Kapitolyo, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Marlon Hinoboya, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat aksyon Mar, balita Kapitolyo Provincial. Sundon tani, no? Kaya ang involved din mga maestra pa. Ti kabalo naman kita sang kabuhi sang isa ka maestra. Babayi, bisan lalaki pag ani basta mapatupan mo, daway ka gidya rason nga magkastigo sang kapwa tawo mo. Kay ti una-una ikaw gapakao na siya. How? Ikaduha, respeto na lang intani bla. Ara pa sa sulod sang opisina. Ti may mga ulo asunto, may mga affidavit na masabat paming pamilya suno sa report nga ti file na kay batuan namon. Dapat hindi tanay pagtulirahon. Kung nakasayop gin man ang bata, dapat kung gusto nga hindi ni madalman, dira pa lang mismo si tulo na ni. Kaling kiti, hindi taman ni mabaso lang pamilya sining estudyante, kaya basi may ginauyatan man silang ebidensya man eh. Huwag man takbalo man to, kung ano man ang natabo to sa sulod, basi antes to binagnos ng estudyante si maestra, basi una man si maestra pang hilabot sa iya, inaway takbalogin sang senaryo sina, no? Kay ang naga-base malante sa affidavit man sining tagreklamo mga kaksyon. Pero dapat tistingan ginya. Hindi na ni manami maginamo sina kay kon tolirahon ta ini basi pila kadlaw damo maestra pirmi nga mahampakan ng estudyante ba? Action firing line. Tigin sa ilo ani si ma'am sa piyak nga eskwelahan sa main nila. Ang estudyante way gin pa eskwela, pero may module ginapadala. Action firing line. Kadlos. Doon, nakibot ko gina pa nga man. Pero may module. Pwede. Di pwede gin man. Pero doon ka special sa iya. Hindi man special child. Action firing line. Special kita padalaan module ganit mo. No? Sige. Hindi ito makapadalom gin siniko na no. Kay kabalo ka ginaduso. Ginamat-amat na to file a case against the suspect minor ini. Tagaan taman sang pamilya sini, no? Kung ano gidlang, basi may ginauyatan man sila blang pantapat sa kay ma'am, inahulaton ta. Mga estudyante, kung ako gani subong, hindi ko pabor gani sa mga maestra action Oliver nga nagahimo, like ako bimistro ko be, may mga estudyante, kung mahimo kami group chat, hindi ko pabor sina. Sometimes sa mga maestra, why na ginarespeto sa mga estudyante kung tamaan kaka-close ang kabataan mo? Sakto yung action Oliver. Ito, ang ginumpisahan sini, sa pag-insindi ko sang affidavit, ginpadalaan sang binastos nga litrato. Damo na bla? Because nga si teacher, daw gusto sa maestra nga daw mga kabataan niya lang gini, mga lapit sa katama, pero hindi ina manami. Dapat may distansya kagid sa mga estudyante. The same sa mga trabaho, bla? Distance kagid niya sa mga workers mo, kiti boss ka na mo. Close lang ka mo, kaya tidra ka mo sa isa ka bubong blaya nga ginaobrahan. Pero not to the extent, nga daw himuon niya man ka nga sulugoon plakadlaw. Kaya mo na yung resulta, maybe siguro, hindi man niya ining ginatumod ko as the general, nga dapat ang mga teacher naton, di magpatama, gidya close sa mga estudyante. Manami man ina kontani, makabulig ina para sa inyo sa nga pagtuon sa mga estudyante, pagtudlo, pero hindi 100% ihatag mong imo sila nga pagpalapit gid sa ila. Kay sometimes gakadula ang respeto sa mga bastusin man nga mga kabataan. Action firing line. May kabataan kung isa nga way na kontrol ang kaugalingon mo. Nasubrahan bala sa batasan, na? Sige ka mo group chat dira. Abi ni estudyante okay lang pero sa imo malain na gali. Tiya mo na nagakalatabo kung kisa. Action firing line. Suliton ko, kadamaan nga reklamo, estudyante, tinampo yung ni ma'am. Hinaboy sang eraser. Guntingan nga hindi magkalaan mo. Pero subong baliktad, maestra, ginbagnos sang estudyante. Action firing line. Sige, wala to taniya. Kay ini, mangin ihimplo, ini pilakadlaw.
sa mga estudyante. Ting lola, principal, ang Iloy Maestraman, dira mismo sa campus ngina. Nadumduman kong pelikula bla ni Kuan ni Andrew Ibla, nga ginadaog-daog siya sang bata, sang principal. O, amugin nga sitwasyon, kaya ang bata sang principal nagasalig, kiti principal tatay ko di. Ang manabla. Tido pelikula, no? Dawa mo gina. Action firing line. Pero ay tanay gambal nga ginakonsinti ikaw sa mga ginikanan kag lula mo ha. Himplo lang niya sa pelikula. Way ta kabala pag isang iban nga senaryo regarding sini. Pero kung ako gani, gina-invite ko si lola kag si mamo, kay si mama niya. Pwede ka tawag diri sa 0938-225-5017 or 434-3861. To explain man sa inyo nga side, kay nabatian ta subong side lang sang tagreklamo, fidibit lang. Anong inyo yadra? Pamatian taman para ang assumption bla sang publiko, ang pagkritisar sang publiko sa inyo, mahuna-hunaan man nila igali, si ma'am may diferensya man guro ni, no? Action firing line. Ano mo na bla? So, pamatian ta sila, basta available sila. Kami willing, kami mag-interview sa inyo para mabatian man nyo sinisend. Last 8:11. Ang mga balita ng Action Marlon, hinabia dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule. Ining kapsula, ang tanan nga sobra dira sa lawas mo kaagay sang sugar, cholesterol, uric acid, ang asin, ang fats, creatinine, kag constipation pang dula. O niya ini. Kaya ang Evergreen Herbal Capsule meron sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, araman ang calcium, magnesium, ang zinc kag iban pa mga kaksyon. 7 kasang kapangari diri among turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Pwede ka makatawag sa 0910-126-4595 kay Doc Crispin Hico Congiko. Sa mga drugstore nga pwede nyo baklan mga kaksyon, ari. Sa Lisa Tan Drugstore, Barangay Sumag, Bacolod, Chrismar Pharmacy, Bata, Bacolod, St. Anthony Drugstore, Kingtown, Victoria City, Botica St. Roch, mga kaksyon, Victoria City, St. Veronica Drugstore, Cadiz City, Our Lady of Pilar Drugstore, Cadiz City, 978 Pharmacy, Cadiz City, 978 Pharmacy Sagay, Escalante Pharmacy, Escalante kag Zainin Drugstore, Escalante City. Ang iban lawagon ko dason nga lawa. Action firing line. Pagbalik naton, diri kita sa problema sa syudad sa Bacolod man, no? Kining parte sang reklamo sang kadamay may appearance laki na sa sangguniang panglungsod. Angot sa pagdemolish sa mga puloy anila dira sa may Vista Alegre sa araw. Ini may mga rasunes, di ko nga pinang-demolish ni sila mo. Karon i-plastar ta sa inyo, kay baga serbi ini nga leksyon man sa iban nga mga awardees dira sa mga looting at ginapabayan, ang iban ginabaligya, ang iban ginaparkilahan, hindi na pwede. Hindi may lain may guidelines sinang hindi na pwede. So, kabay pa, no? Nga ang iban dira nga may hana, kamay plano pa, hindi nyo na napaghimuon pa. Kay bawi, ones ang gobyerno sa inyo. Gin-provide na kamo sa gobyerno pagkatapos kwartahon yung ginatag sa gobyerno sa inyo. Action firing line. So, do ka insulto naman sa parts ng gobyerno. So, pinangbawi, karon pa-plastar tag Action Dale Salazar kagiban pangabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Batayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Batayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Batayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Batayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Batayon Aksyon Radio.
kapian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may... Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 8:23. Ante sa report Aksyon Dale Salazar, mangbasa ko diyan ay sa aton sa nga mga mensahe. Halin sa kay 7829, patihan payangin PA, lupok dalagan, ilas style ano pag panila may makita patay sa army man. Gabi nung guanay ng ulo nila sang palagya. May mantakita. Isog man ni sila eh. Good evening, Aksyon Radio. Paano na reklamo namon parte nga mga truck dire Patricia Homes 10 p.m. to 4 a.m. Palihog lang daw, pawala lang si Kapitan. Sige. I'm sorry, sige. Gabi nabasa ko nina, lipat lang kung mag-quadicay na mo. Sige, ma'am, salamat gid sa imo sa nga pagsalig sa Aksyon Radio. Check na to ni boss. Sige, sa may Patricia Homes, ano? Basi ma-text mo ko liwat sa exact nga address, Balakag Barangay. Kompleto, dira, no? Kay para mapihot na niya. Aksyon ba dapat gid silutan o prisohon ang pare kag pastor nga nagkasal sa mga minor nga nagapang ay way man niya nagapang molestya na basi lain man ni imo. Mga bata hasta madunot sila sa prisuhan, si sweetie niya. Hindi way to molestya, gapang kasalan niya sa mga minor, hindi pwede. Good evening, Aksyon Bri, nagapati or magpati nga manubo pa ni ang bugas. Ay hindi siya kuno magpating manubo pang bugas kay ang mga miller kuno kag negosyante nga mga sindikato diri gani sa Maaw. Mga kiluhan sang bugas ang humay pike pa. Ti dapat gina-check na sa inyong lokalidad nga dapat hindi piking mga kiluhan. Aksyon Bride diri sa amon sa Talok ang nagasagod baboy wala ginabaligya sa manog ihaw. Sila mismo ga ihaw ginakambas kilo-kilo sa kada balay. At daw okay mananak kayo nung negosyo das kilid nyo balay hindi lang pagdaloon sa market. Pero kung isipon, dapat iagi na sa slaughterhouse, no? Slaughterhouse gina dapat. Aksyon Bryce, sakto na damo agency wala patuman minimum yang wage iya. Pamati kami rin sa CIS Morshat chapter. Makon mo na. Mga CIS sa to. Good evening, great kolanda si ang Tihada family kag Francisco family sa Bino. Akon mama kag hinablos sa Spar 8 Barangay Bagong Silang. Jasper, galing niya. Diri sa may bago. Salamat. Okay. Good evening always. Kami ga-monitor. Si Dante, Angel, kag Joanne, Barangay Binuyan. Salamat. Good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang family Juanites. Kag Really Leon. Always kami naga-monitor Aksyon Radio. Mapabalita man o drama. God bless Aksyon Radio. Daghang salamat. Good evening. Tamiyaw ko lang Bodjoy, Jessica, Mary Ann, Kapit nga nagasaka gina Indian Mango ang nagatamyaw Boss Piang. Salamat.
Good evening, Action Bray. Gamonitor lang kami diya. Crossing Buhangin, kadagabi, Action Bray. Salamat. Diri sa piyak nga side abiyo, matamaton tani para maubos-ubos. Si Willie La Chica ay di mayong mga paryente man lang sa maestra basi kon ma-M7 black kon hindi mahusgaran may mga balos gidna. Amo nang delikado da. Arcon to Vida, Philip Alonsagay, Romila Salibio, sa family Arsenio sa Barangay Yubola, Carlota, nag-monitor man. Good evening. Great lang family Iglesia, no? Sitio Bungyod, Barangay Kabakungan, Talis, mayang gabi, family Abayos. Salamat. Si Julian Lorido Magbanwa, good evening, Sobray, shout out lang family Magbanwa, Patiga, nagapamati diri sa Greensville home site rather. Thank you, good Action Bray. Siga, las 8:27. Kuha na ton sa Action Dale Salazar, no? Sinimatirion, action na ay kina. Sa aton siring linya. Action Radio City Hall Report. Parte ni sa Panggop Anay Balay to sa may araw. Action Dale, may gabi. Action Bray kay na sa regular session sang sangguniang panglungsod nagkadto no ining mga miyembro sang kadamay kag mga naapektuhan nga mga pamilya sa ginpatigay nga demolition sang City Legal Office Enforcement Team dito sa may Progreso Village 1, Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod, Action Bray, o kung dito sa may Araw relocation site. Ang ginareklamo diri sa mga residente kay Action Bray 14 ka mga balay ang gintang guba no sang team sang City Legal Office Action Bray last February 28 kay kabalo ka Action Bray no kung last week in-report naton nga ang BHA nagpadulong man dito sa lugar sang relocation site kag nag-cancel. Samtang ang City Legal Office naman niya ilagin guba ining mga puloy-an sang 14 tanan ka mga pamalay Action Brian. Sangin pamangkot naton si kadamay chairman ante Berlita and Action Bray. So siya tingning nga mga balay mayara man sang naga-star ang saya ang claim sang kadamay Action Brian kay Shato Kaina ang nagpanguna no or spokesperson abi sang sining mga affected nga mga residents. So gina-claim man diri ni ante nga suno siya allegedly wala nagpatigayon ang syudad sang pre-demolition conference nga ginatawag. Wala man sang formal notice nga gin-issue ang syudad antes nila Action Bray nga ginapang demolish ang ining mga balay. Kung pamalo naton si Ma'am Ante suno siya may structure na gidya Action Brian. Balay na gidya gina-estaran na no ining mga affected nga mga structures kaya demolish sang team sang City Legal Office. Rason, ang iya diri panawagan sa City Government of Bacolod Action Bray. Suno siya ti dapat ang Bacolod Housing Authority makapatigayon sang validation nga ginatawag. Kay suno siya tining 14 Action Bray ang ground kuno siya nga agin demolish ni kay allegedly involved kuno sa buy and sell nga modus sining mga lote. So pero di Action Dale dogin report pa man before gani nga ginapadalaan sila sang mga notices ini to inform them nga amo ni hindi dapat himuon yung Action Dale ang subong amo naman yung hambal nila nga wala sila balo. Yes, Action Bray. So contrary no sa hambal sa otoridad ilabi na ni Bacolod Housing Authority Head Victoria Pareñas Action Bray. Pangitaan ta sila kuan beach ay pangitaan ta sa mga sigurado kung may mga hawid na sila sa mga kasulatan or sulat na ginapadala to nila Action Dale para ma-clear tani kay kabudlay man nga sagil ang tiya ka aligasyon white sa ebidensya bla. Kay kung ako kabalo Action Bray unless gina-cancel or gina-demolish sang syudad or authority ang isa ka balay nagalabay ni siya sa ginatawag case review committee Action Bray o gina-review ni siya sa isa ka concern nga committee sa sanggulang panglungsod nga involve ang BHA, City Legal Office, ang talatapan ni Councilor Renicito Novero no tiyang ground 3 buy and sell nga modus is either buy and sell or wala gidya ginatiniran or wala gina-istaran ang ining balay or either ginaparentahan Action Brian. Okay, ako nagapati kuya nga ang City Legal Office iya di man ni maggiho iya kon
makabayular sila sa paghimo sa Action Dale mo. May mga basis man ni gobyerno ni sila mahimo sila sang hindi abo Action Dale. Correct, Action Bray, no? Kaya pwede sila pasakaan sang counter charges or kaso mandira sang mga netizen or mga pumuluyo nga napektuhan sining demolition nga ginatawag. Galing hindi taman mabasol ining mga pumuloyo nga ini kay base ano may kakulangan sang information. Amo ni galing no kay side sang kadamay tamo na wise lang may mga kabalo abi kibot lang sila nagpang-demolish na pero nagligad report na to ginpabalo ni sila. Yes, Action Brian. Mayroon sang notice of cancellation pre-demolition conference kag amo na antes ya gina-award ang sa Kalote may mga orientation nga ginapatigayon ang syudad kung ano ang mga bawal himuon once nga na-award Action Brian ang imo sini nga titulo or land title Action Brian kay once ka na-receive ang award 90 days Action Brian within that period dapat mapatukuran sang balay kag maestran kay regular nga nagapatigayon sang consensus or survey or monitoring ang BHA kung bala ginakapuslan sang awardee ang lote nga ginhatag sang syudad. Okay, do ka basic malanigani mo hindi pagparintahan, hindi pag-ibaligya, patukuran kag istaran. Budlay gina sundon Action Dale? Hindi man Action Bray. Ang iban ba natin ang mga diskarte nga kung may balay kaya sa iba niya nga barangay kung na-awardan ka pwede gina Action Bray nga maparentahan ang imo to yung pwesto kung nakalusot ka sa sa pag-evaluate no sang BHA antes ka nangatagan sang relocation house. Kag ako naluoy gid ko man sa ilaman mo no. Sa mga utod na tunda nga may mga kulokwarta, hindi nyo man sagi ka-into-into ng mga awardees nga ini nga ulo erkilahan nyo man kikabalo ka mo sang konsekwensya nga matabo kamay sa Action Dale mo. Mayroon na iban nga nag-idot-idot, abi. Mga negosyante, bala kayo lagi na pananaw nga ang area dito sa may Progreso Village nag-aamat-amat improve Action Bray. Jutay pa lang ito nag-negosyo sa lugar. Rason nga ti ilan siguro ginaunahan nagapatindog sa mga business, may mga hardware nga mga negosyo Action Bray, mga gagmay lang mga Truchangge, maybe, possibly, one of the reasons Action Bray, nga may nagakatabo nga rent no sang sining mga relocation house dito sa may relocation site. Ginahangkat ko man gani gining beach mo. Abi try nyo bawi ang lote nga na puy-an sang nagbakal nga hindi awardee abi pa try ko daw kadamo gina sang reklamo pero at least mabalaan tagid ko ano katudtuon ning kampanya sang BHA nga pangbawi sang lote nga gin-award nga hindi nag-star among gin-awardee mismo. Ang pinaka-recent election nga cancellation of award amo to siya ang 30 ka mga abandoned house but silingon wala gid naka-star wala gid may naga-star sa sina nga balay umpisa nga gin-award na ang ilang lote. That's why i-re-award na siya kay kadamo sa mga residente nga napektuhan sa illegal sa clearing operation nga luyag man maka-avail sang clearing operation or sang relocation house dito sa may Progreso Village. Action Dale, I'm sorry gida, kay gusto ko lang ni palaparon pila ka square meter ni gali kada isa sa ila? Wala lang ko idea Action Bray regarding sa kay do nalipat na ko sa sining specification sining lote nga ginahatag sa mga putob sa mga nagapangabay sang relocation house Action Bray. Pero kung makita mo do ka man siya Action Bray, do ka suitable man si tabla ka pamilya nga makatiner mag-asawa dira abi kag duwa abi ka bata Action Bray. Daw fit na sa ila ang kadakoon or ang space sang sining lote. Ang nadumduman ko not no kon correct ako kung sigurado ako ang reklamo sining mga nag-abandona sang ila sining lugar dito. Una, wala tubig, kadua, wala kuryente, layo sa ila sining palangabuhian. Pang-apat diri twice lay patindog gin-abi nga sufisyente sina. Kag kuno pa nga mga rason ti ina hindi valid para sa BHA Action Dale? Yes, exactly, Action Brian. Sa bahay niya sang BHA, kadamo sa mga residente nga luyag mag-avail sa relocation house Action Brian. It's just that may mga rasones man. Kung nga ang iban hindi gid nila misteran ang ilang sining employan. Bangod, it's either layo ba Action Brian ang ilang ginaobrahan. So kinahanglan pang mag-travel sang malawig nga mga tinion kag di makaber Action Brian nga do ka ligwin especially kung tungang gabi medyo mabulubudlay ang
ang pagpasulod dira sa may relocation site, ilabi na kung wala kaya sang kaugalingon mo nga motorsiklo o kon salakyan. Tuod ba no? Kung kaysa, dapat ang aton gobyerno lokal before tanipin ang transfer sila tenterand, gin-short lang ang mayara na sang mga kuryente da, poste dira, para man sa seguridad sang publiko, may kakulangan gin man action daily, no? Yes, Action Brian. Ariwahang palayag kag mga ginaklaiman no, sang Kadamay, ang ila chairman, si Perlita Ante. Nagkadto kami di sang gunian, no? Kay ang mga pumuluyo didto sa araw to relocation, mga relocatis nagpangayo gid tabang, no? Kay sang February 28, ginsulod sila ka City Legal kagin pagguba ang ila mga balay 14 gid ang nadimol. Ang kulba sa mga pumuluyo kay wala ni sila natagaan formal notice. Nga sa notice na specify gid ang mga ngalan nila para ka preparar sila. Kag dapat may mga PDC panintani, pre-demolition. Dapat may adequate consultation. Ni kay ginatugon gini sa aton batas siya. Ang natabo sa ilaya do sobra pa ni sa martial law nga perti gid ka kulugmat kay nga dis oras ang tigpalanyaga ang mga kabataan nagalulumpat bangod sang gindimulis ang ila balay. So ang tagbalay kung sino man adaya kag ano man ang ila sitwasyon sa pangabuhi, dapat pabalon tanga gubon ang ila balay. Hindi pwede nga gulpiyon lang sila. So ang ginapasibangot sang Bacolod Housing Authority nga na maligya daw hindi na guro amugid, no? Kay ang kinamatarong sa puluyan, aberya ano nga klase sang pangabuhi. Gusto ko ya makapuluyan. Kung ginabligya sa akon, ibaklon ko gina para ang akon pamilya may puluyan. Pero ginasummarize na yan sa BHA nga ginpamaligya, no? So dapat manaog sa dalom ang tawo ka BHA para i-verify gini ang report. Kagay mga tao ay nigi pang isa-isa pamangkot nga anong violasyon, anong sala nila para ka-preparar sila ya. Siyempre, na batian ang mga allegation kag gina-claim sang grupo nga Kadamay kay nagpangayo sila sang tulig ining 14 ka mga apektado nga mga residente nga ginpang guba, demolish ang ila sining mga puluyan nagligad nga Pebrero 28. Ate, kuwanta na reaction boss ang BHA naman sa ila sining nga allegation para matagan taman sila tiyan sa mga explicar action dahil sa allegation sang Kadamay? Yes, Action Brian. Kaya na, medyo sulo sa ako, ABC Councilor, Renisito Novero, pero pagkabati ako daw ang yato, Action Brian, nga, no, do ka dumiyara sang review, no, nga patigayunon, regarding sining mga kaso sang napektuan nga mga residente. So magambal kita review, pinding ini-anay demolition da? Yes, actually, it's either i-validate nila kung ang claim, ang mga claim bala sining mga napektuhan ng mga residente kung tuod or hindi, Action Brian. Pero sa mention talaga ni, ang City Legal Office, wala na sila nagpadaso-daso gupang-guba, Action Brian, sa mga structures, especially kung wala sila sang legal basis nga ginatawag. Yes, amo na nga ton klarohon kiti may mga law review na at i-check na to niya kung ang dangtan sa Action Dale. Action Brian. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, update kita sa no segregation, no collection policy. Kay subong adlaw ginasapol no ni Vice Mayor Sid Familiaran ang chairman sang Solid Waste Action Team ang 11 tanan ka mga punong barangay nga nag-volunteer no nga mangin pilot barangay sa pagpatuman sining no segregation, no collection policy, Action Brian. So kaina sunod diri kay Familiaran matapos ang pagsinapol doka assessment, Action Brian, after 3 days kung kamusta na bala ang implementation sang sininga program. So sunod kay Familiaran, happy siya, Action Brian, nga i-announce nga more than 50% ang compliance sining mga pilot barangay sa pag-segregate na gid sining mga basura, Action Brian. Pero isa dito kaina sa problema no sa pagsinapol nga na-raise, Action Brian, nga gin-raise man isang pila ka mga punong barangay nga sunod siya ang for example, Action Brian, nagkadto ka sa barangay 17 kag 18. Include din sila sa mga pilot barangay sa no segregation, no collection policy. O galing, ang truck na nagkuha sang basura sa 17 kag 18, pagkadto Action Brian sa barangay 19, nga wala iya or hindi part sang pilot barangay sa implementation. Amo ni siyang rason niya Malibay LC Familiaran nga mixed garbage sa gihapon ang ginahaboy or ginakolekta sang IPM CDC. Kadto sila sa barangay 17 kag 18 nga
nga pilot barangay pagkadto sa barangay 19 nga hindi pilot barangay ang tracking nga nagkuha sa 17 kag 18 nga nagkuha sa mga basura dito sa Action Bray samo sa gihapon. So hambal ni Vice Mayor Familiaran buwas nga adlaw March 5 mayara sang special trucks nga mag-collect sa mga residual waste sining 11 ka mga pilot barangay sining no segregation no collection policy kay buwas nga adlaw Action Bray mas start man ang IPM-CDC ula sining mga residual waste dito sa may cell number 2 sang sanitary landfill. Dapat lang i-address nila ina kay kuna mo nang makitaan man sa publiko, mambal man na publiko. Sa gimanta ka segregate ni nga paglabot to sa lakyan gali mix mangyapon, tingob mangyapon, useless ang chimpotan. Yes, useless Action Bray. Ang effort do ka nugon. Kun baga no. So amo lang to ang napangitalan sa pamaagi kay ma-deploy man ang IPM-CDC sang special truck nga mag-collect diya sang residual waste kutob sining 11 ka mga pilot barangays nga nag-implement ng no segregation, no collection policy. Ano ang paliwagan ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran? Yes, nag-meeting and 11 barangays. And konti discuss ng ilang mga problems encountered for the past 3 days. And I am happy to report that almost all, more than 50% ang compliance sa no segregation, no collection. But may mga misunderstanding lang between sa aton hauler sa aton contractor kag sa instruction. Kaya ang interpretation niya since nga may April 1 nga implementation mo, so ang garbage ang kinakot niya mix gapon. So hindi ta tumaula ang garbage sa cell number 2. But tomorrow may special truck or trucks assigned sa pilot barangays. Kaya ang iyang ruta gisunod niya mo. Let's say, agi ka barangay 17, 18, 19. So, ang barangays mga pilot, 17, 18, pag-abot sa 19, mix. So, mix man nilang garbage sa truck. But sa tomorrow, sigurado na. Starting tomorrow. Makaula na tato sa cell number 2. Pila ka mga... Kaya ang EMB, ma-observe na din. Action Bray na batian si Bacolod Vice Mayor LC de Familiaran. So lauman tabasa no nga do ka residual waste lang gid ang kuhaon sining mga trucks sang IPM-CDC nga magalibot or magakolekt sa mga basura sining 11 tanan ka mga pilot barangay sa may syudad sang Bacolod. So kumag 50% siya dako sang tsansa nga sa April 1 matigayon ining 100% segregation action day. Fully Action Bray. Ang ginahope no sa mga city officials since aminado man sila nga hindi gid hapos no ang ining campaign nga kada pamalay dapat magsunod sining policy nga gina-implement Action Bray kag dapat i-implement under Bansa Republic Act 9003. Pasalamatan tagini mga barangay opisyal na tonding nga nagapanikasog mabala magluwas landa sa nagapawala gid la action day. Yes, Action Brian. May cooperation sang barangay officials ang ginapanawagan sa mga city officials, Action Brian, kay kapila na ni kabeses nga gina-implement liwat-liwat sa mata ni Mayor Bing wala na sang extension nga ginatawag no after sang April 1, Action Brian. So kung wala extension, ano may mga penalized day? May mga pinahan day? Sa Action Brian, i-monitor na gid Action Brian kag ining mga violators i-forward ang ilang sining mga lan o barangay abi dito sa DNR EMB nga mo magpapanaog sang sanction against sila Action Brian. Last night gani dira sa area sang barangay Takuling hambal Familiaran mayara sang truck nga nag-ula sang basura illegally dump Action Brian nakuhaan sang video o galing matawang tikang sang barangay gin pabalik gid Action Brian sa tracking kalawat na dispose man sang insakto ining basura dira sa barangay Takuling. Amo na yung mga tao gid ang mga sabotahiro kag hindi bang guro sabotahiro kay magambal kita sabotahi inang may ideya siya nga may aras sang implementation sang no segregation no collection policy. Ini gurong iya guro katuntuhon gid lang katamaran or inugok nga style bla. Kabalo ka magambal kita basura dapat hindi mo na pag-ihaboy bisan diin lang kon sa Takuling ikaw abi kadto sa libertad kag ihaboy da sa basurahan sa libertad da kalapad action day.
It's either action bright, posible man, balang wala ka naka-timing sa schedule nga ginbutang dira sa IPMCDC nga sa mga oras or sa mga talabay ang tracking. It's either one of pwede man amo lang nga rason action bright nga daw late kaya abi kag wala ka na choice kundi ultol mo magtuang gabi kagahon para wala may makakita kag iaboy mo ang basura sa lugar nga hindi designated. Hindi giniway giniya pulos. Dapat kung way ka na sang habuyan late kabi imo, ibalik na to sa imo sa nga puloy. Ano kundi da kag tagua, hula tabwas para hindi ka lang makahasol is publiko. Amo na nakasimple action Dale? Yes, correct. Good action, Brian. Action, Brian, ang mga ito, mabalita natin po natunggikan sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo, action na dahil sa Lazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, no, buwas kwaanta sang tingog mandiri ang Bacolod Housing Authority, BHA, or si Councilor Novero, Renisito Novero, nga mo nag-uyat sa ning party sa housing mga kaksyon. Kaya tikon pamatian tang taga-kadamay, wais la idea, wais lakbalo, wais sa mga, may mga notices mangguro, pero inang final, mga finality, dira nga ti okay, way naging kita mahimo, kinanglan tanan nga panggabuton puloyan nyo di. Kinanglan tanan pangbawion ang mga luting nga gina-award, no? So, galing, kiti gobyerno lokal, may mga guidelines man sila. Before iniling nga ginhimo, kabalo man sila sang mga legalidad. Hindi man basta-basta, Attorney Joselito Bayatan, himo sang hindi amo. Kabalota may mga legalidad nga ginsunod ani. Hindi man basta-basta nga ginhimo, ginlamang nila ini. So, lesson learned nga makwata diri, sa iban nga mga awardees dira, once gani gin-awardan ka mo, di buhinas ka mo, di ba, Action Oliver? Buhinas ka mo, sa kadamuon, linibo, nga wala sang puloy-an nga tarong. Di ka mo, laki ka mo ang intagaan ka mo da. Pagkatapos, subong daw pawalaan nyo pa. Kag kung bawion, mausdang ka mo. Ito kabudlay, di ba? So kung ara na gidmana sa inyo poder, huga kuma nyo na nasang hugot. Hindi nyo na napagi pulo pabayan pa. Hasta maglabot sa point abi nga bawion ni na sa inyo kay kanugon sang nasambit yang aluti. Gobyerno na nag-provide sina, meaning ang government nagalantaw sa ginatawag poverty, kapigaduhon, nagalantaw sa imo sitwasyon. Tikon pawalaan mo na karon, way kaya gatinguha, iya kag bawi o na makamog ka magreklamo, gobyerno malay naman. So, way kuya nagakwandi sa Bacolod nga mambaltabi doga apin si Brian sa Bacolod, no? Way tada iya. That's why ginapasabat ang beach ay ganimo. Kung ano giblangin sakto, ginhimo nyo, gipabalo nyo ni sila. Galing kisa ng balko na suliton ko hindi ni sila maghimo santikang, dira nga wala sila may ginauyatan ng ebidensya. Ang wala lang kasimple. Kaya hindi man gusto mga opisyalis na sa gobyerno nga pang failan man sila kaso. Tiyula tonta ni. Kabay pa nga, ang ibang dira nga may na-award naman sa inyong lote nyo na. Abi, patindugin nyo na da, ulo istare nyo na da. Hasta makalabot sa punto, abi nga may pundo, naging kamo nga makapatindog kamo mansyon nyo. Action Brian Borden, Action Firing Line. Sa mga nagahaboy basura, bisan diin lang, ay liwatan nyo ng batasan nyo, no? Hindi nyo, kung damak ka mo na sa inyo puloyan, dira lang ka mo damak sa puloyan nyo, hindi nyo pagdalahigang bugos ng komunidad. Action Firing Line. Kahit pangwigit nyo lang direct kag dito, sa nagligad to, nanugid man si Vice Mayor Elcid Familiaran, winigit man to sa may dinto man, Bridco, pick up nga puti to. May nag-text man diri sa aton, sa tangob to, ginawigit man si Gadalan. Sa takuling may ara, tracking truck pagidya. Amo na yung mga tao, iyang away na niya sila ya, ba't kami ginapinsar, panis lang nga buwas damlag sa ila siling kaugalingan. Action Firing Line. Kaya kita nga nagahaboy sang basura, kita nagaguba sa aton environment mo, sa aton palibot. Haboy mong basura mo da, dala sa onsang tubig, dala sa kanal, mag-ulan, baha, kag magreklamo. Action Firing Line. Kita mo naging katunto sa utok sa tao. Pagkatapos, gobyerno ang basulon. Pero kita yan waslik sa tubig. Pero minsang basura. Pero ariya, DTX 500 nan. Sigurado ko nga baka bulig ini, nga makapa lower down sang level sang imo siling nga sugar, agod layo ka sa diabetes. Kompleto management sa liver detox, naga-detoxify ini siya. Kag bulig sa lawas na to nining DTX
500 mga kaaksyon. Action firing line. Las 8:50. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso taman sa inyo mag-aksyon ang Life Extension Vitamin D3. Pampabakod sa immune system. Kag sa mga kauturan naton nga mahinigon magkape, mayara na sang Life Extension Coffee Mix, pinakaunang kape nga mayara sang Vitamin D3. Ini nga produkto idalom sang Life Extension Philippines nga nababakal sa tanang nga mga butika
or pwede ka mo kabisita sila sining clinic diri sa may GA Stephen Building, Lacson Street, unhan niya diri mo ning Burgos, Lacson, bisita lang kamo diri. And of course, libreng consultation sa mga medical doctors, mga ka-action. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:55, ang basahon tiban nga maminsahe si Raji Labatos Taquiso, Sunshine Valley Subdivision, naga-monitor. Araman si Julian Loredo Magbanwa. Good evening, Action Bry. Shout out lang family Magbanwa, Patiga. Pamatigid subong sa home site. Si, dinading iban, taligid lang. Alright, ang bana, yaman ko na pamati subong nga si Bonifacio Patiga Jr. God bless. Angela Mati Buston. Salamat. Si Willie La Chica ay di mayo nga may paryente man ang nabasa ko na kina. Okay, sige balikan ko na. Diri ko sa piyak naman nga side sa aton sila nga pagpangalagan. Naga-monitor man subong si Anthony Jones Siblano, ginatamyaw niya si Rica Ibanez, Kisha May Castro, si Dalia Roda, si Chris Joel Basanta, kag si Sir Hayag. Salamat gid sa pag-monitor sa Rimat Tinian. Diri nga piyak nga side man yung gabi Action Bry, tamyaw ko lang family Villanueva kag Ison. Pamati subong sitio Udyong, Barangay Kamandag, La Castillana. Basi siguro ang estudyante nga nagsaputi sa maestra, pinaka nang estudyante. Ipa-drug test ko no. Basi hubog na. Hoy takbalo. Adlaw man to. Nagasalig ang bata kay maestra ang iloy, head teacher ang lola. Mga bugalon. Ano may unor ang bata pero psychological problem? Ano niya man? Munto pamangkot to kina. Tiway mo na guro gamater kung may psychological problem kung maalam ang bata ya. So good evening. Tamiya ko lang si Rodjoma. Confessor Christian Jomel Villaflor sang Lugway, Hinigaran. Salamat. Good evening, Sumbray. Kung ano ang batasan kabata, gabasi na sa... Hindi ko basawan na. Yun ka budlay gini. Ari para ni sa mga teachers, Nga mga mistrato na aksyon reveal panggaon, tagini sila ya. Kay white talaga mo, seriyo kung may mga mistrata. See the good inside me. Nah. Take my hand and guide me. Nami nga kanta na. Sulit tonto sa mga estudyante na tonda. Ang mga manunodlo na ton palanggaon tagini sila. Wala sang abogado, wala sang mga engineers na ton, wala man maestra, wala police, wala Philippine Army, Air Force, taran nga mga profesyon na ton subong like me. Why kita diri dita kabalo sini kung wala sa mga manunodlo. So dapat ang aton mga manunodlo tahaon tagini sila ya. Respetohon tagini sila. Kay sila ning una nagatudlo sa aton sang pinaka-basic nga alpabito sa eskwelahan, no? A, B, C, D, mga muna. Sila ning una. That's why nga dapat respetohon tani sila, ha? Teacher songs. Sige. Ari pa gini iba, no, ha? Is Miss Action Bry, may araw bisan wala eject ano man, di ko ka-intindi, pasensya. Ano ko no, ang balya sa maestra, mas ungo nagin siya kag mas di ko niyo basang ibang diguro kay do kasakit na gid. Action Bry, may gabi na sa imo, matila kami sa Cadiz City. Salamat. Good evening, Action Bry. Monitor lang kami Barangay Kabakungan, Reynold, Eduardo, Kenneth, Roy, Lynette. Sige, last one. Good evening, Action Radio. Great ko lang daw. Utod ko na si Don Salvador. Sa Don Salvador nga si Butoy. Salamat, gid. Si Amek Malunes man ko na thank you kita. Why na kita sa igo pang oras sa aton sa nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department. Sa pagpanguna ni Action Rex Cantong, Station Manager Shununa Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason. Kaya upod man sa Action JM Biking. Sa aton sa News Center Action Andy Pinsor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric na Bagbanwa.
Kag diri man natapos maka-aksyon isa ka memorableng istorya sa aksyon firing line. Maghilibati tabuas sa mawang yapon nga istasyon kaguras. Ini sa aksyon Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!